Sa number 4, pagtala na sang 279 million pesos nga pondo nga para sa furniture and equipment ang ginpatpat sang katapo sang konseho para sa 8 ka mga proyekto. Hindi para sa Mayor's Office ang masobra 279 million pesos nga pondo nga manggikan sa 4.4 billion pesos nga loan agreement sa baylo. Ginpatpat ni Councilor Al Victor Espino nga ang pondo ang gintala na para sa furniture and equipment sa 8 ka mga proyekto. Nalakip diri ang para sa construct nga legislative building nga may 85 million pesos nga pondo. 5 ka mga mini hospitals sa 5 ka mga barangay nga may 65 million pesos nga pondo. Furniture and equipment sa iga-rehabilitate nga Old City Hall sa 27 million pesos. City Health Complex nga may 30 million pesos nga pondo. Kag Bacolod City Warehouse nga may 10 million pesos nga pondo. Nalakip man sa budget para sa furniture and equipment ang 12.2 million pesos sa City Engineers Motor Pool, Recovery and Recycling Complex kag Eco Park sa Barangay Felisa sa 47 million pesos, kag improvement sang Tree Park sa Barangay Alangilan sa 3 million pesos. Ginklaro man ni Mayor Albi Binitas nga ang 2 million pesos nga pondo sa ginakaayo nga Mayor's Office ang hindi lang para sa mga puwertahan kundi nalakip man ang mga bintana kag iban pa. In recent light, there have been misconceptions about the lump sum appropriations sa furnitures halin sa atong sa loans. Now, there have been misdeclarations and I think may damo wala na kaintindi bahin sinipat